Turn it up. Hit radio. We play the hits all around the world. ASFM. Para sa ASFM Adoninig. 106.9 ASFM. Oh, samtang nagalagaw ako diri sa bubong sang palasyo. Kanami sang hangin. Katahom sang babae nga makita ko sa idalom. Sino ba na siya? Hambalon ko ang akong sulugon. Sulugon! Malwari. Usisaa kung sino ang babae nga ina nga nagapaligo sa idalom. Matuman malwari. Hello sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Maayong aga sa aton nga mga suki sa kahanginan. Welcome na sa aton nga programa nga maghatag sa aton sang kalingawan kag kasadya. Yes, sa sining adlaw, medyo special ang aton nga presentasyon, Papa Mel. Nga man, Miss Catherine. Kay may i-present sa aton si Lolo Miloy kag Lolo Ilyong. About pamatian naton ina. No, diri gihapon sa Kuskus, Balungos. Siyempre, upod naton ang bugos nga puwersa sang 106.9 ASFM. Nga ginapangunahan ni Kuya Hil Andan. Kag ang aton nga program director, DJ White Rose. Upod man naton diri sa technical side si K.E.S. Noel Bugna. Kag upod man naton ang bugos nga puwersa sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Nga ginapangunahan sing inyo alagad, Emilio T. Magbanwa. Siyempre, ang aton gwapuhon nga audio vision editor, Romel T. Pineda. Bogayhom gid siya oh. Kag siyempre, upod man si Rayjan Domingo, Kag Peter Gabrina. Ari na sila, si Lolo Ilyong, kag Lolo Miloy. Pasok! Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. ASFM. Aton nga Ginoo nagahigugma sa aton, ang iya pagpalangga waay sang tubo, bisan nang iya kabuhi. Hello, Pare Miloy. Mayong aga si mo. Mayong aga si mo, Prelyong. Abaw, kamusta ang imong nga bilog nga simana, Pare Miloy? Makapoy ang bilog nga semana, pero okay lang man. Kahit siyempre, hasta kakabuhi kita. May kakapoy yun, gina kita mabatsagan. Yes, kag sa gihapon, Pare Miloy, dako gid nga aton ni pagpasalamat nga sa piyak sang kagamo, sang kalibutan, kag kabudlayan nga aton ginatubang. May mga problema kita sa subong, pero ari man kita sa gihapon nga nagapadayon. O ginakalipay ta gina, Pare Miloy, kay ang Ginoo nagaubay gid sa aton, Pare Miloy. Kag wala gid nagapabaya sa aton. Kisa kita lang ya ganing nagapabaya sa iya, kag nagakalipat sa iya, ilabi na gid kun nami ang aton pamatyagan, Pare Miloy, kun mayo ang aton kahimtangan kag mayo lawas ta, di ba? Kodami pabatsyag mo, hindi ka kadumdum sa Ginoo. Bisan pamati sa pulo sa Ginoo. Yes. Ginatakaan ka. Oo, ang iban gapawala lang pero wala na nagapamati. Hindi na sila gusto nga mabatian pa na. Kaya nga, mayo ang aton kahimtangan, nami ang aton pamatyagan. Pero kung ara kita sa kabudlayan, may masakit kita, dira na kita makadumdum nga, Lord, kinahanglan ko gali ikaw. Kalain mo na vlog ang Ginoo, ginbutang ta sa aton last option. Nga kung wala ta mahimo, amo na napagtawag to siya. Oo, kag may pamasol pa na, Pare Miloy, ha? Oh. Hindi man tanan, pero may iban gid nga mga tao nga kung mabutang sila sa alang-alang, kag makabatsyag sila sa kabudlayan, mambal pa sila nga, Lord, nagasimba man ko si imo, Lord. Pero may man ko nagapalapit si imo nga, do subong, ginakalintan mo na ko, hao? Ang kamatayon niya sa krus. Wala ka ginakalimtan sa Ginoo. Ikaw iyang nagakalipat sa Diyos. Oo, way ka kabalo nga kadamo ka nagali siyang kakulangan. O kadamo na kita siyang kakulangan, Pare Miloy, sa aton nga pag palapit sa iya. Pero sa piyak sinatadan mga ka-AS kag mga ka-Naisyaga. Yes. Kung paminsaron talaga aton kakulangan, hindi na enough ang isa ka adlaw para nga pagayuan sa patawad ang aton mga sala. Yes, oo. Kaya ti, sa tuod lang, kung mag-inisipay laman kita sa sala, bawporte ka damo-damo sa aton kasalanan. Pero ara siya nagapatawad, basta importante mapalapit ka lang sa iya, kag matudtuod, gidang imo tagipusoon nga nagapangamuyo sa iya, Pare Miloy. Ayon niya sa krus, ang
Hindi ta pagkabigon nga ang Dios. Nagapalayo sa aton kay hindi Oo. na matuod. Yes. Kuhaon yun na sa pabinsaron nyo nga ginpatumbayaan na ko sa Diyos. Hindi da. Oo. Ikaw nagapatumbaya sa Diyos kay gapamati Kakalipat ka. ka. Oo. Oo. Napamati ka sa ginambal sa gibong nga tagutek. Oo, na. Oo. May ara na kung kaysa nga, kung sino nang gahutik sa imo, amo na yung ginapatihan mo. Oo. Sabi Amo na. niyo mga kanaysaga, mga kaias, ang pinakanami, gid, basa gid ka mo Bible. Basa kita Bible, kaya amo nang pinaka-importante nga panakot gid sang aton kabuhi, Premiloy. Ako personally ginakuan ko gid kamo ha, ginapost ko gid kamo nga magbasa Bible. Hindi lang sunod sa seremonya subong, hindi lang sunod sa selebrasyon subong nga gina-celebrate sa bilog nga kalibutan ha. Oo. Pero mapaselebrasyon man o wala, basa gid kamo Biblia. Oo, hindi lang niya kay sila nga daw kabuot si imo daw kapamalandong kagid sa sinilang niya nga simana, kundi nga sa bilog nga tuig sang imo kabuhi, himua nga mangin manami ka nga tawo, nga maayo ka nga tawo. Oo, kay ti buwas sugod na no ang pag-celebrar sang Kristiyanong kalibutan sa ulog sining Semana Santa, ti ang iban sini nagasugod naman sa aton nga pagpamalandong. Nami kay gapakabuot kasi sini nga semana pero basi dason semana lipat ka naman bala. Hindi ko mo nga mabuot ka, mapalangit ka na. Yes. Hindi ko mo nga tonto ka, mapaimpyerno ka na gid. Oo. Kay kung wala kay basa Bible, ate alams na eh. Oo. Basa ka Bible. Mayara pa gid na Paramiloy nga ang pagsimba bala, ginakalipatan na sa mga katawhan Paramiloy. Nan, iniyo kay Holy Week damo ni masimba. Nya masimba ta kay bisan kada semana santa lang at least makadumdum ta bala. Hindi na. kundi Kasi palambahon lang laga sa simbahan. Oo, panumdumon ta gid ya permi. Nga ang pagsimba importante gid na iya sa aton nga pagpangabuhi Paramiloy. Ang pagpalapit gid ya sa iya. Tanan kita mga kauturan, may mga kasalanan sa mga sa Ginoo. Bisan Yes. ang mga Bible characters nga ginabasa naton ka ginahangaan naton sa ila nga pagkatampad sa pagtuo. Sa likod sila may mga salaman sila para sa aton. Oo, una da sila ni David, Oo. ni Samson, si Solomon, Si mga- Samson. Oo. Kung wala lang sampot si Delilah, wala gito kasala si Samson. Abo na pagpati nyo. Oo, Wala pa iya si Delilah. Si Samson yung mga salada. na amo Galing, kay ginpatihan kaya sa tanan niya nga kuan bala, ara bala kanta bala ginakanta sa iban nga ran, Samson ran, Delilah on his way da. na. Oo. Sala na iya kay tutuon, wala pa yan nag-abot ang babae nga matinter kay Samson. May mga sala na si Samson. Oo, kadamo na siya sa mga sala. Siyempre, ang una gid nga nakasala guro Paramiloy si Iba gid no. Si Iba? O amo nang mambal ang iban, ang pinakauna nga nakasala babae gid. Mao gatudlo gid sa babae. Pero sa tutuod kita tanan nakasala na gid man. May sala kita. Tugod ang sa Bible, ginpanamkon kita sa sala. Oo. Ara pa lang kita sa chance aton Iloy, may sala na kita. Oo, nan amo Da, gid na. hindi na napagpadalmi da. Basta may abuda siya. Di kita, hindi kita perpekto. Oo. Naging perpekto lang kita sa pagpalapit naton sa Ginoo. Oo, amo na ang pinaka-importante, palapit kita sa iya. Masiling ka nga, hindi na ko ta magkadto sa simbahan kay gainom ko nga daan ka panigarilyo ko. Hindi. Amat-amato no, palapit ka sa iya. Kay sa kadugayon mo nga pagpamati sa mga pulong, makibot ka lang, hindi ka nagali manigarilyo. Isa Hindi ka kadlaw. na mag-inom. Isa kadlaw sa pagbisita sa Ginoo, makita iya ka, pero kung may kaya simba, hindi ka makitaan eh. Mabatian ko man sa iban Paramiloy, mambal sila nga, ay, bisan tuod nga simbada sila, hindi mo na sila maluwas. Na may mga amo sila nga mabatian ko sa iban nga tao. Ang naghambal na muna siya numero 1, di maluwas. Nga masimba ka, basi kung damo ka sila, hindi ka magyapon maluwas. Nahaamo ng iban. Nga kita ka mga tao, mahilig kita magtulok sa iban, gawa tada ginalantaw nga pala rayo lang tatadan. Oo. Mahilig tayo. Halimbawa, abi may mabatian sila na gawali. Nya inaw, gawali na. Tunto mo na sa una. Sa una pa to. Na, huwag mo na pinsaran nga. Subong Subong yan, nagbago na siya. nagbago na siya. Kabay pa. Siya mo na siya. Subong nga panahon, hindi lang sa selebrasyon ha. Oo. Gusto ko iya mga kauturan. Sa ako lang iya pag-analisar. Oo. Subong ang kulang subong sa katawhan, kulang gidya sa pagsimba sa Diyos. Oo, kulang gid sa pagsimba. Kulang impormasyon. Kag kabalo sila Paramiloy, kabalo kita nga may Diyos. Oo. Pero hindi naton kilala kung sino ang Diyos. Na, Amo na blambas ang Bible bla sa isa kwan bla sa Hosea chapter 4 verse 6 pat nyo ha. oo.
Sa Hosea chapter 4 verse 6 ambal, ang akon mga katawhan nagakalaglag. Tungod nga ang anong kalaglag sila, kulang sila sa ihibalo. Amo na. Kinahanglan kay balo kita para nga hindi kita malaglag. Nan. Ang Diyos, kundi Tandaan nato, gagaton Diyos, hindi tawo. Oo. Hamagan isang Biblia, hindi sa Ginoo pagsilutan ang tao, sobra sa kasarag sa tao. Oo. Tungod siya, Diyos, kag hindi pareho sa aton. Oo. Pabinsaron niyo bala ko ng Diyos, pareho man sa tao. Oo, kung ako gid be paremiloy, ako bing gitagaan siyang gahom. Guro, maangakig ko yan nga, ay, yung ginabaliwala nyo lang ko ha. Kadamo siyang ginhimo ko para sa inyo, ay ginabaliwala nyo ko. Kay tao ako paremiloy, maakig ako, na ano ko, na natandog ang bugal ko. Di ba sa tiyempo nga si Kristo Jesus nagpakatawo, nakita iya kaginhimo balaligyaan ang balay sa iya, may. Oo. Di ba ano reaksyon niya? Tawo siya mo. Oo. Ara siya sa pagkatawo. Pero paminsaron nyo, sakit gani sa imo nga tawo ka? Ayan pa sa Diyos na ituon mong Diyos. Oo. kamatayon niya sa krus. O, Pares di ba man na sa pagpatawad, la paremiloy, mambalang iba na hindi ko ya kapatawad, kaya hindi ko ya Diyos. Pero nalipat siya paremiloy nga, nakapatawad gani ang Diyos, ikaw payhan. Sobra ka pa sa iya. Oo, sobra ka pa sa iya. Hari sa mga hari na. Parimiloy, Nagpatawad. nagpatawad sa imo. Oo. Nakadamo sa mga sala mo. Ha? Ang sala mo, Parimiloy, kadamo, gid. Oh. Pare mo na sa damo. Ginpagin matyan kita sa Diyos sa aton mga sala. Oo. That's why hindi ka mahuya magpatawad sa iban kay Oo. tawo ka lang. Hindi, bala na, butang man na Parimiloy nga ang tao ko nung nga wala nagpatawad sa iya mga isig kaparyo, hindi man sila pagpatawaron sa Diyos. Amo na siya. Ang tao nga wala mo ginpatawad, pwede na siya kambal sa imo, hindi ka man pagpatawaron. Oo. Kaya mo nang obligasyon sa Kristohanon, Prelyong. Dira mo na ang makita. magpatawad. Oo, dira mo na makita kung matutuod ka ng Kristohanon, abi mo na, no? Kay nakapatawad ka na. Kay maamat-amat mo na kontrol ang imong batasan. Iban subong niya gamay singki lang, mamuyayaw, mangakig, mapaugot. Ay balagi na paminsar nga. Ay, may Ginoo nga nagalantaw sa ato. Iban sige pangalagad, sige man inom. Oo, na. Eh, paano na Parimiloy kung dugay ka na sa simbahan, pero sige ka magyapon inom, sige ka man panigarilyo, nga kabalo ka naman bawal, ina. Anong buot silingon sina Parimiloy? Why pamatandog ang iyong espiritu? Wa para siya ma-develop. Ara pa siya sa state of development. Oo, tipro dugay na, iban gani, taas na gani, ano? Bosligon wala Posisyon na. iya. Wala iya ginabutang sa iya kaugalingon ang Diyos. Oo. Bosligon wala iya ginapamatian ang mga wali sa mga pastor kagkaparehan. Oo, tsakto na. Tandaan nyo ni mga ka-IS kag baka na siya nga. Ang tao nga wala ginagabag o wala nagatubo sa pag-alaga sa Ginoo, wala nagapamati wali. Oo. Tapos dutay lang nga sermon ni Pader o ni Pastor, masunggod. Hindi na magkadto sa simbahan nya kado ako gitong iniigo ni Pader, niigo ni Pastor. So pabudlayan nyo pa inyong mga pastor kag mga pare, papahimuon nyo pamahaw para lang ang mga kwan ka mo. Oo. Mga pinalapit. Oo. Di ba laki ang tao yung may tagipusoon sa Diyos kag willing maluwas. Mamati na sa pulong sa Ginoo bisan ano kabudlay sa sitwasyon. Oo. Amo gina sa tuod. Tiyan po nasling ko, hindi natin pagbaliho ng aton mga kasalanan nga hindi naging mapatawad. Oo. Patawad gani si David. Di ba si David? Oo. Gintawag si David nga, man after God's own heart. Wow. Di ba? Oo. Amo-amo sa Ginoo ang tagipusoon ni David. Si David naging hindi perpekto sa iya panahon. Nakasalaman siya nga hari. Pero ginhari siya sa Ginoo, ginbutang siya sa posisyon. Oo, no? Pero ang pagbutang sa Ginoo sa posisyon kay David, hindi naging patimaan kasi David naging mabakod na. Oo. May mga kaluyahon, kahinaan, katamaron. Oo. Tao gid siya si David Oo. Parimiloy. Kanami isang sing Ginoo no nga wala ya kaya blagin himo ya nga robot. Kundi nga ginpasugta niya ka kung ano ka, kung sino ka. Di bala? Oh. Kaya importante sa Ginoo pinakanabi sa Ginoo, grasya kag bugay sa Ginoo. Oo. Ginpabayan kita sa Ginoo nga magdesisyon nga aton. Di Oo, ba? amo na siya Parimiloy. Tagai kami bibyo kung ano gid bala ang istorya ni David Parimiloy. Anong ginsugdan gid sina. Sang nakita ya si Bathsheba nga nagpaligo, didto na day nagbag-ong, nagsugod ang iya pagpakasala. Amo na siya gani nga para nga hindi ka mo matintar. Bisihon nyo ko galigod Diyos sa pag-alaga sa Ginoo. Kaya kung hindi nyo na pagbisihon, para sa tayo ni David. Oo. Sa si David, nag-aisahan nun. Siyempre hindi siya busy. Oo. Amo sini ang nasaksihan ni David. Oo.
Oh, samtang nagalagaw ako diri sa bubong sang palasyo. Kanami sang hangin. Wah, katahom sang babae nga makita ko sa idalom. Sino ba na siya? Hambalon ko ang akon sulugon. Sulugon! Malong hari. Usisaa kung sino ang babae nga ina nga nagapaligo sa idalom. Matuman malong hari. Ano gid ang natabo, Premiloy, siyang nakita ni David, si Bathsheba, siyang tang-ara siya sa bubungan sang palasyo. Siyempre, kwan siya naduyag siya dayon. Pero sarap lang nga makita mo, may magwapa nga babae nga paligos dalom to. Oo, baw Oo, siyempre. Bisan ako mangguro. Tigiti mo ni David. Gin patawgan niya to sa manong sugo. Gin pasuguan niya bla. Nakanto Oo. ito kung sino na siya babae. Abaw. Tigi sugira niya sa sulugoon Inang babae nga ina may bana. O, take Uy, note ha. May bana. May bana. Pero anong ginimo siyang hari? Bisan pa may bana si Bathsheba. Bala niya si Bathsheba. Hindi na siya malaya bala kung sa kwan pa. Oo, Ba- kumbaga may tag-iya May na. tag-iya na. Pero Oo. kinuha iya gyapon. Na. Amo naglikado pre ilyong. Bisan balaga dumatabo, kwaon mo gidyang ibo gusto, kay ikaw hari. Oo, amo na. Dagdag ko ang ulo ni David kiti ara sa poder. Oo. Kag natabo ina tanan. Tugod si David, sang tiyempo sang patag-awayan, busy siya sa lain-lain. Oo. Amo na bla. Kung kita nag-alagad sa Ginoo, hindi kita magpaway-huway. Oo. Dapat damo kita ginaubra sa Ginoo. Kung hindi kita mag-ubra para sa Ginoo, palapitan kita sa yawa kag tintaron sa ibang Oo. bagay. Kadamo siyang himuon siyang panulay si mo Premiloy para matintar ka lang. Oh, Para kay tintar. David, amakon mo na. Ginpili sa siyang Diyos. Tapos kadamo siyang oportunidad yung ginhatag sa iya. Dumduman mo to sa pag-away nila ni Gulayat. Dako-dako si Oo. Gulayat, perde niya pa. Kag kadamo. Why siya mapatay ni Haring ano rin ganina? Haring Saul. Haring Saul. Kay tugod, si David nagpahuway. Wow. Siyang nagpahuway na nakita na si Bathsheba. Kag Oo. may natabo gid siya Premiloy. Kumbaga nagpakighilawas gid si David. Oo, nagbusog gid si Bathsheba. Na kita mo ha. Amo na ganina paminsan ko Premiloy. Nga kadamo man da siyang dalaga si iyang ginharian. Nga ato gid ang may bana. Amo gid ang ginpili iya. To mangigo ka pa, oh. Pero para ilyong ang natabo santo nga tiyon, ang tanan nga ginhimo ni Haring David o ang ginhimo ni Haring David may konsekwensya gid ginatabo. Tugod sa pagkatao sang iya bata, napatay ini bisan grabe ang iya puasa kag pagpangamuyo. Si Haring David ginpatawad sa Ginoo, pero ang kabayaran sa iya kasalanan natabo gid sa palabuton. Amoy na mga KAS kag mga naisyaga, dapat kita magpakabakod gid sa pagalagad sa Dios. Paminsaron naton nga ang tanan nga butang kun nga nagakalatabo sa aton kabuhi, may purpose ina. Ang pagpakasala ni Haring David o ang pagkahulog ni Haring David sa kasalanan, amo ang nagparealisar sa iya nga ang tanan nga kasalanan nga nahimo sang tag sa katawo may konsekwensya sa katapusan. Amoy na mga kanay siya kag mga ka-AS nga permi gid naton paminsaron ang tag sa kabutang nga aton ginahimo sa aton kabuhi. Kung ini bala makapahamuot sa aton Dios o hindi, ini bala mangin maayo ang bungahon o kung hindi. Kaya actually ang ginhimo ni Haring David, nagpahuway si Haring David sa pagpakig-away. Wala siya nag-intra sa iya mga kaupdanan sa pagpakig-away, which is hindi manabi. Muna nga pirmi naton besihon ang aton kaugalingon sa pagalagad sa Ginoo para kung anuman nga mga tentasyon kag mga pamaagi sa yawa nga matintar kita ma-prevent naton o malimitahan naton nga mahanabo. Pagkatapos sina Ilyong, sino pagid nga mga Bible characters sa Biblia ang ginkabing naton nga mga tampad nga tumuloo sa Ginoo but still nakasala man gihapon sa Ginoo. Isa diri si Samson. Si Samson Ilyong
tawo sa Ginoo, nga isa ka Nazareo sang Ginoo, halin sa iya pagkabata, tub-tub gid sa iya kamatayon. Si Samson amo ang nag-judge sa Israel batok sa mga Palestinhon. Actually, ang sala ni Samson, amo ang nangindalan para matubos o mahilway ang mga Israelita sa mga Palestinhon kung ato nabasahon sa Bible sa Book of Judges. Pero nakaibalo kabalaga sang time nga si Samson nagakabuhi, hindi lang si Delilah ang rason sa iya pagpakasala. Madamo man nga mga sala ang nakumit ni Samson sang iya panahon prelyong. Kag isa na dira ang paghikap sang bangkay sang mga napatay, which is hindi ida pwede sa Israel. Ang pagpakasala ni Samson, amo ang nag-abri sang puwertahan para mahilway ang mga Israelita sa kamot sa mga Palestinhon. Ang tanan nga butang sa kabuhi naton mga ka-AS, mga kanaysiga, may purpose ini. Hambal gani isang Ecclesiastes chapter 3 verse 1, ang tanan nga butang may purpose kag may katuyuan. Na-fulfill ang propesiya kay Samson. Napatay si Samson, pero sa kamatayon ni Samson, halos madamo man sa mga Palestinhon ang nagkalamatay. Isa sa mga sala ni Samson nga hindi naton malimtan, atong nagsugid si Samson sang iya likom, parte sa kung paano siya magapos kag maging normal nga tawo, kag kung paano siya nahulog sa trap paagi sa pagkilala niya o sa pagkakilala niya kay Delilah. Di ba mga ka-AS, mga ka-naisyaga? So that's why aton makita, hindi tanan nga mga Bible characters nga nangin matutom sa Ginoo wala gid nakakommit sa sala. Hambal gali sang Ecclesiastes chapter 7 verse 20. Wala sang tao nga nagtindog sa ibabaw sining duta nga wala gid nakakumit sang sala. That's why aton paminsaron nga ang kasalanan aton limitahan. Hindi man naton malikawan, hindi man kita makasili nga hindi kita makasala tungod kita tao lamang. Pero ang solusyon sang tanan nga butang magpangamuyo kag mangin matutom kita sa aton Ginoo. Mangin matutom kita sa pagalagad, sa pagdayaw. Dayaw na ito na Ginoo, hindi lang sa adlaw nga Sabado, sa adlaw nga Domingo, sa adlaw nga Lunes, kundi dayaw na ito na Ginoo sa bugos kag tanan nga adlaw sa aton kabuhi. Hambal gali ni Haring David sa iya sinulatan, dayawon ko ang Ginoo, tub-tub nagakabuhi ako. So tub-tub nagakabuhi kita, dayawon nato na Ginoo, ihatag nato ng aton tagipusoon, huna-huna kag kalag sa Ginoo. Kay tungod sa uling panahon, sa Ginoo man gyapon ang aton direksyon. Ano pagid mga ka-AS kag mga kanaysiga ang mga bagay nga dapat naton matun-an sa sining aton programa? Sino pagid bala ang mga tawo nga nangin matutom sa Bible nga nakasalaman? Isa sining ako na dumduman, amo si Abraham. Si Abraham gintawag the father of faith. But still, si Abraham nakasalaman sa Biblia, mga kauturan. Si Abraham ginpamangkot siya kung sino ining babae nga iaupon nga si Sarai or si Sarah o si Sarai. Pero iya ginhambal nga ina nga babae iya utod. Amo man ina mga kauturan ang nagkakalatabo sa kay Abraham. The same fault nagakahulog sa sala. Tugod mga kauturan, ang tawo nagakahadlok, as tawo may kahadlok. Pero minaton tandaan nga ang Ginoo nagadula sa aton kahadlok basta ihatag naton kag itugyan sa iya ang tanan nga sitwasyon sa aton kabuhi. Mga kauturan kag mga ka-AS, subong nga panahon sa aton kabuhi, hindi lang sa sini nga semana nga aton nga dapat alagaron na Ginoo kag natwa pinsaran naton nga dapat maalagad kita sa Ginoo. Suguran ta na sa sining adlaw o suguran ta na sa sining panahon. Tungod nagarikot ang aton panahon, alagaron nato na Ginoo sang maminatud-on. Maging mapisan kita sa pagsimba, magmaukod sa pag-alagad, kag hindi naton pagpabayan ang fellowship sang aton mga kauturan sa simbahan. Amoy na sa subong panahon mga kauturan, mga ka-AS, mga kanaysiga,
perti na sumo kabudlay sa sitwasyon kung aton gid paminsaron. Nagmahal ang tanan, kag mamahal pa gid ni kung hindi maguntat ang gera. Mabudlayan pag kita sini. Pero nagapati ako nga kung matutom lang kita sa Ginoo kag ihatag lang naton ang kabuhi naton sa Ginoo, ang tanan nga butang mangin mamag-an kung hindi man mapunggan. Aton nga Ginoo nagahigugma sa aton, ang iya pagpalangga waay sang tubong, bisan lang iya kabuhi ginhalat sa tanan, agud lang maangpunta ang kahilwayan, iya nga ginantos ang mga kasakitan, bangod sa paghigugma sa aton tanan. Anong aton ibalos sa kaayo sang Dios? Kalimtan na lang ba naton ang kamatayon niya sa krus? Anong aton ibalos sa kaayo sang Dios, kundi alagaran si Jesus? Ang aton kasalanan iya nga ginbayaran, sa iya nga kamatayon kita may kadalagan. Gani ka uturan hindi pagkalipatan, kung hindi sa iya kita waay kaluwasan. Anong aton ibalos sa kaayo sang Dios? Kalimtan na lang ba naton ang kamatayon niya sa krus? Anong aton ibalos sa kaayo sang Dios, kundi alagaran si Jesus? Ang paghigugma sang aton nga Ginoo waay nagabagbo sa akong kagsaiho. Anong aton ibalos sa kaayo sang Dios? Kalimtan na lang ba naton ang kamatayon niya sa krus? Anong aton ibalos sa kaayo sang Dios, kundi alagaran si Jesus? Kundi alagaran si Jesus, kundi alagaran si Jesus. Baw, kanami paramiloy sang aton talakayan. Kanami sang imo gindiskas sa amon sa aton nga istorya sa sini nga adlaw sa aton programa Kuskus Balongos. Kabay nga nakahatag man kami sang pagtulunan sa inyo. Oh, pinaka the best nga balaan ginaton kag nagabasa kita Bible kay madamo pa kita sa mga bagay nga matun-an kung Yes. nagabasa kita Bible. Gina-encourage namon kamo no nga magbasa gid Bible. Ang pinaka-importante gid basa gid no kay para mabalaan ninyo kung sala ba lang ginhambal namon o kung insakto kag ang mga ginhambal sa inyo mahibalaan nyo kung husto ina o kung hindi kay nagbasa kamo. Hindi kamo yang mapatalang ngayong hambalon ka lang nga aliko lang daw kadto lang daw ate kay way ka man kabalot didto ka madiretso. Pero kung nakita mo nabasa mo makakuha ka sang impormasyon. Premiloy, tamyawon naton anay nga aton nga mga tagpalamati nga padayon gid nga nagasuporta sa aton. Ginatamyaw naton ang tanan nga mga taga-barangay Bato sa bilog nga 25 ka barangay sa siyudad sang Sagay. Thank you gid kag siyempre ang aton nga mga subscriber sa aton nga YouTube channel ang NYGC Blind Blind Drama. Drama. Tamyawon naton Premiloy,
sang maayong adlaw gid sa kay Toto Joseph Escuteno, belated happy birthday Toto Joseph. Subong man sa kay amigo naton Michael Loses. Amigo naton Lito Palermo, no, nagapamati man sa aton si Manong Romeo Permiloy, no, Fernandez nga nami man kay nag-share siya sa aton sa group chat Permiloy sa mga maayong balita, no. Maayong adlaw gid sa imo Toto Romeo Fernandez. Kag si Romeo Pineda. Yes, advance happy birthday kay Tatay Romeo Pineda. Diri na lang gid kutob ang aton nga pagpangalagad tubtob sa liwat naman, no, sa sunod naman nga pagpalayag sang Kuskus Balungos. Madamo gid nga salamat.